Sa number 10, City Legal Office Enforcement Team ang magapatuman sa clearing operation sa Cuadra Street sa Bacolod City, pati na sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway. Sa nagligad nga bulan sa nagpatigayon sa clearing operation ng City Legal Office Enforcement Team sa Cuadra Street sa Bacolod City. Pero makaligad lang ang pila ka semana, balik na naman ang pila ka mga hayop-hayop sa lugar. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Carol Joseph Chu, natala na sila ka magpatigayon liwat sa clearing operation sa lugar. Kabahin sa pagatagaan at atensyon sa enforcement team ang mga vendors sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway nga nasakpan sa barangay Kabug kag Sumag. Hindi malipod nga magluwas sa mga food stall, may pila ka mga vendors nga nagtukod na sang permanent structure sa kilid sang dalan. May pila naman ka mga motorista nga nagareklamo batok sa mga nagapark ka mga truck kag iban pa nga mga illegal structure sa kilid sa Bacolod Bursa Road nga nasakpan sang barangay Mansilingan. Nagpasalig ang pamunuan sa City Legal Office nga ini ang ila pagatutukan.